aton nga ginahala din para sa nga intensyon. Para sa madinilag-on nga interview ni Orlan Miguel Cuenca sa US Embassy. Subong man sa pagpasalamat sa mga grasya nga nabaton ilabi na sa bugay sang kabuhi kag padayon nga proteksyon sa kay Erma Dapulaza, Chona Balgos, Emily De La Rosa, Kila Arroyo, Marilo Dorol, Arlene Dorol. Subong man para sa madasig nga pag-ayo kag proteksyon nanday Jocelyn Yap, Celita Kunlo, Meliton kag Aileen Maderse, Kenneth Atangke kag Lauro Aponesto. Para sa makalag sa purgatorio, ilabi na nanday Cesar Bores, Mamerto, Eugenio Barbasa, Eduardo Cartojano, Erlinda Cartojano, Arnel Melba, Santa, Dolores Neldi, Onoprio, Patria, Ricardo, Rodel, Roldan Sr., Roldan Jr., Roberto, Rodolfo, Kier, Felina, Emma, Domingo Sr., Domingo Jr., Armando, Antolin, Yolanda, kag Cynthia. Kag sa tanan man nga mga intensyones. Sa liwat mayong aga sa aton tanan, sa nagaupod sa aton pinaagi sa DYOW Bombo Radio Rojas, sa 103.7 Star FM Rojas, sa 88.1 Kader FM, kag sa Kasak Facebook page, ang aton nga celebrante sa Sining Santos nga misa, amo si Reverend Father Andrew Mel Ambag. Palihog magtindog ang tanan. Aton man ilakip sa aton nga pagpangamuyo karon ang intensyon sang aton nga Santo Papa sa pagpangamuyo sa House of Loreto, subong man sa mga tigulang o senior citizen, mga nagamasakit, yara sa hospital kag yara sa prisuhan. Mga utod yari kita nagatililipon karon sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag paghiupod sang Espiritu Santo, yara unta sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod agud mayong takos kita sa pagselebrar sa ning balaan nga mga misteryo, aton danay kilalahon kag hinulsulan ang aton nga mga sala. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala akong matuod sa nahuna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dakong atuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Beren gyapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa ubos nga napatawad na ang aton nga mga sala, tuytuyang kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Magupod ang tanan. Himaya sa Dios sa kaitaasan, kag sa duta pagidait sa mga tawo nga iya nahamutan. O Ginoong Dios, hari nga langit nun, Dios nga may makagagahom sang tanan, nagadayaw kami sa imo, nagapangingmulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, bangod sang dako mo nga himaya. O Ginoong Hesukristo, bugtong anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, Anak sang Amay, ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon.
Ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, batuna ang amon pagampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuos sang Amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas o Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Dios nga Amay. Amen. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, himua nga sa ulugon namon, sing mainampuon, ining mga inadlaw sang kalipay, sa kadungganan ni Kristo nga nabanhaw. Kabay pa nga sa misteryo, nga amon ging dumdum sa sining panahon, magkambyo sang amon daan nga pagkabuhi, kag mapakita namon, ini sa mga maayo nga mga buhat. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan niya mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Nauna nga balasahon gikan sa mga binuhatan sang mga apostoles. Sang nagapasulod na si Pedro, ginsugata siya ni Cornelio. Nagluhod si Cornelio sa iya atubang kag nagsimba sa iya. Pero ginpatindog siya ni Pedro kag ginsingganat. Tindog ka, kay tawo man lang ako. Nagsugod si Pedro sa paghambal. Karon natalupangdan ko nga matuod kid, alalangay ang pagkabig sang Dios sang tanan nga mga tawo. Kayang bisan sino nga nagakahadlok sa iya, kag nagahimo sing matarong, bisan ano ang iya rasa, nahamutan siya sang Dios. Samtang nagahambal pa si Pedro, nagkunsad ang Espiritu Santo sa tanan nga nagapamati sang iya ginahambal. Ang mga tumuluo nga mga Hudiyo nga nagupod kay Pedro halin sa Jope, natingala nga ang Dios nagbubo man sing dulot sang Espiritu Santo sa mga hentil. Kay nabatian nila sila nga nagahambal sa iban nga mga lingwahe kag nagadayaw sang pagkagamhanan sang Dios. Nagsiling si Pedro, nabaton sini nga mga tawo ang Espiritu Santo, subo nga kita man nakabaton. Karon may makapugong balas sa ila sa pagbautiso paagi sa tubig. Gani ginmanduan niya sila sa pagbautiso sa ngalan ni Jesucristo. Dayon ginagda nila siya sa pagpabilin upod sa ila sing mga pila ka adlaw. Ang pulong sang Dios. Salmo sa pagsabat. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hentil. Magkanta sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sang makatilingala nga mga butang. Paagi sa iya kaugalingon nga gahom kag balaan nga kusog, nagdaog siya. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hentil. Ginpaibalos ang Ginoo ang iya pagdaog, ginpakilala niya sa mga pungsod ang iya gahom sa pagluwas, gintuman niya ang iya saad sa mga tao sang Israel, nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hentil. Ang tanan nga katawhan bisan diin makakita sang pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa Ginoo nga may kalipay, o bugos nga duta, dayawa siya sa mga ambahanon kag mga paghinugyaw. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hentil. Ikaduwa nga balasahon. Balasahon gikan sa nauna nga sulat ni San Juan nga apostol. Mga hinigugma, magigugmaanay kita, kay ang gugma naghalin sa Dios. Ang bisan sino nga nagaigugma, anak sang Dios kag nakakilala sa Dios. Ang bisan sino nga wala nagaigugma, wala makakilala sa Dios.
kay ang Dios gugma. Sa sini nga paagi ginpahayag sang Dios ang iya gugma sa aton. Ginpadala niya ang iya bugtong nga anak sa kalibutan, agud nga may kabuhi kita paagi sa iya. Amo ini ang gugma, hindi tungod kay nagigugma kita sa Dios, kundi nga ang Dios nagigugma sa aton, kag nagpadala sang iya anak, agud nga paagi sa iya, mapatawad ang aton mga sala. Ang pulong sang Dios. Alleluia! Ang nagahigugma sa akon, magatuman sang akon pulong, siling sang Ginoo. Kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magakadto sa iya. Alleluia! Palihog magtindog ang tanan. Kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno sa kay San Juan. Imaya sa imo o Ginoo. Gingigugma ko kamo subong nga ang amay nagahigugma sa akon. Pabilin kamo sa akon gugma. Kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo, magpabilin kamo sa akon gugma. Subong nga ginatuman ko ang sugo sang akon amay, kag nagapabilin sa iya gugma. Ginasugid ko ini nga mga butang sa inyo, agod nga ang akon kalipay mangingyara sa inyo, kag ang inyo kalipay manging bugos. Ini amo ang akon sugo, magigugmaanay kamo, subong nga ako nagahigugma sa inyo. Labing dako nga gugma nga nagapakita sa isa ka tawo sa iya mga abyan, amo ang paghalad sang iya nga kabuhi para sa ila. Mga abyan ko kamo, kung gingtuman ninyo ang akon mga sugo, wala ko nakamuging tawag nga mga ulipon, tungod kay ang ulipon, wala makahibalo kung ano ang ginghimo sa iya nga agalon. Sa baylo, gingtawag ko kamo nga abyan, tungod kay gingsugid ko sa inyo ang tanan niya akon nabatian, halin sa akon amay. Indi kamo ang nagpili sa akon, kundi ako ang nagpili sa inyo, kag nagsugo sa inyo sa paglakat, kag sa pagpamunga sing madamo. Ang sahi sang bunga nga nagapadayon. Dayon ang amay magahatag sa inyo, sang bisan ano nga inyo pangayuon sa akon ngalan. Gani, amo ini ang akon ginasugo sa inyo. Maghigugmaanay kamo. Mga kauturan, ang ebanghelyo sang Ginoo, palihog maglingkod sa makadali. Sa aton tigpalamati sa kanginan, sa kader, sa bombo, subong man sa aton tig-sumilimba sa aton Facebook account, sa kutob malambutan sang akon tingog, sa mga binayaan kag nagahigugma, sa aton tanan maayong aga. Sa karon nga adlaw, may istorya kita nanungod sa pagigugma. What is love? Sa mga nagliligad niya mga inadlaw, ambal nila sa akon, love knows no boundaries. Waay sang pader or waay sang nagabalabag labi na gid sa isa ka tawo. Sa panahon sang pandemya, amo ini ang natabo sa India. Waay na sa mga boundaries tanan nga mga malapit nga countries sa bilog nga kalibutan nagabulig. Kag amo ina ang paghigugma. Hambal man sang iban, love is all good. Tanan nga maayo is paghigugma. Apang sa karon nga panahon, labi na gid sa moderno nga panahon, kag sa aton nga mga nakikita sa mga relasyon, nanging balingag kag naging sala ang aton nga pag-intindi sang paghigugma. Nga daw kadali lang ya magpaghigugma, tapos kadali lang ya magbiya. Ambal gani nila, maayo pa kuno ang saging, may puso. Sa panahon ngayon, sunmig lights na lang daw yung bumibigay ng liwanag sa buhay ko. Maayo pa kuno ang downy, may sweetheart.
kag Jollibee na lang daw ang may kwentong Valentine's. And the worst is, hambal nila, maayo pa ya, Red Horse na lang daw ang tama. Mga utod ko kay Kristo, tungod sining aton pag-intindi sang pagigugma, nalilingan na naton ang tunay nga kahulugan sang paghigugma. Gani sa aton ni Santos nga Ebanghelyo sa karon nga panahon, ging tawag kita sang mahal nga Dios sa pagpadayon sa paglakat kag paghigugmaanay. Kay sa tinuod nga istorya, real talk, love is not sugar and spice, and everything is nice. Kay ang paghigugma, nagaupo dira ang pagpatawad. Kag mabudlay ina hangpon, kag it is close to impossible. Kay kalabanan sa aton, madasig kita mag-judge. Kag mahinay kita maghigugma sa aton isig katawo. Pero karon ginaremind kita sang mahal nga Dios nga kita ging tawag sang mahal nga Dios, ging pili niya kita agud nga maghigugma. It is because of love nga man ari kita diri subong, nga man buhi kita subong. Kag amo ini ang patunay nga may meaning kag may pulos ang aton nga pagpangabuhi. Kag ano ang iya nga kahulugan? Ang kahulugan amo sini, you are love. Ging higugma ikaw, kag you can love. Kag sarang ikaw makahigugma. Kag amo ina ang aton nga tema sa aton nga pagsaulog sang 500 years sang Kristyanismo diri sa Pilipinas, gifted to give. No? We need to be loved for us to be loving. Kag ining pagigugma, hindi lang siya nagatumod sa relationship, sa magnubyuhanay, mag-asawahay, sa mag-utod, sa mag-abyanay, kundi ini nga pagigugma nga ginatumod sang aton mahal nga Dios is more than relationship. Kag ano ini? It is about companionship. Journeying together as one community, upod sa tion sang kalisod, sa tion sang kalipay, pag-unungay sa oras nga tanan. Gani, buhion naton liwat ang tunay nga paghigugma. Kag paano? Una, pagbalik sa aton nga mga kaaway sa paghimo sa ila nga mga abyan, labi na gid sa pagpatawad. Ikaduwa, diri sa Pilipinas, we are practicing ang hospitality. Kag hindi kita manging hostile kung tani sa aton nga makauturan. Ang pagtatap sa aton nga mga kauturan sa lain-lain nga mga estado sang pagpangabuhi, ilabi na gid ang mga kubos, mga imol, kag mga nagakinahanglan. Paghatag sang bulig sa aton isig katawo, kag amo man lang ina ang mga kahulugan sang paghigugma nga ginatudlo sang mahal nga Dios sa aton, labi na gid ang pagpatawad. Love hurts, but love heals. And the first act of love is forgiveness. Kasubong sang aton Ginoo, He has been hurt, He has been judged, pero wala siya nagbalos. He is condemned to death, He has been hurt. Why siya nagbalos? Ngaman, kay tungod, He loves us, and He understands us. Kag amo ina sa aton nga santos nga ebanghelyo kag sa sining Eucharistia makita naton nga hindi lang kita ang broken, but also Christ in this Eucharist is broken but shared. Nga sa tunga sang aton nga kahuyang, sa una sang aton mabinulukon nga pagginawi kag kinaugali, sarang gihapon kita makashare. Makashare sang paghigugma. Gani kung kita sumulunod sang aton Ginoong Dios, tun-an naton ang tunay nga paghigugma. Pagpatawad, ilabi na gid sa aton nga mga kauturan nga mga nakasala sa aton. Ining aton mismo nga paryente, abyan, nga nag-ilinaway kita sa right of way. Tun-an naton nga magpatawad. Magbuliganay kita, ilabi na gid sa sining panahon, pagpaambitanay inang mga community pantries, pagbulig, paghatag sang bulig, pagkabuhi sang matarong, hindi magpaindis-indis, hindi magdinalok,
magbuligay sa oras nga tanan, maghatag suno sa imo nga ikasarang, kag magkuha suno sa imo nga kinahanglanon. Kag amo man lang ina ang ginatudlo sang mahal nga Dios sa aton, ang tunay nga pagkabuhi sang pagigugma. Kag sa ulihi, maka-eksperyensya kita sang kalipay, kag kasadya, kung ina ginakabuhi naton. Kag kung ina nagapamunga sa aton tagipusoon, sa aton nga pagginawi, kag sa mga pulong nga nagagwa sa tagsa-tagsa naton ka mga bibig. Spread love rather than hate. With this, I'm sure, sa bulig sang mahal nga Dios, we could make Capiz a better place to live in. Bendisyonan kita tanan sang mahal nga Dios. Magtindog ang tanan, ipahayag naton ang aton nga pagtuo. Tanan, nagatuwa ko sa Dios nga may makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo nga anak kabugto nga aton Ginoo. Haging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, kay anak ni Santa Maria nga Birhen, minsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansa sa krus na matay kaging lubong, nanaog sa mga minatay. Sikatlo kadlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit nga nagalingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripas sa liwat sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, saging kakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita agod mapamatud-an naton sa aton buhat ang pagigugma nga aton ginabantala. Paagi sini makilala kita nga iyagid ni Kristo. Sa dako nga pagsalig, magpanawag kita sa amay, sa tagsa kapag ampo ang aton sabat, Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga pinuno sang simbahan, kag sang gobyerno, kabay nga punon sila sang Ginoo sang pagigugma, agud alagaran nila ang ilang mga kauturan, kag paluntaron ang hustisya, kag paghidait, mga muyo kita. Para sa mga tawo nga nabudlayan sa paghigugma, kabay nga ayuhon sang Ginoo ang ila mga balatyagon, agud mambatyagan nila ang kalipay sa mga nagahigugma kag sang mga nagabaton sang gugma. Mga muyo kita. Para sa mga pamilya kag mga kaingod nga wala nagaayuhay, kabay nga magbalik sila sa paghangpanay, pagpatawaray kag pagbinuligay, mga muyo kita. Para sa mga biktima sang COVID-19, kabay nga ihatag sa ila ang madali nga pag-ayo, kag ibalik sila sa kasadya kag kabaskog, kaupod man ang ila pamilya kag kaabyanan, mga muyo kita. Para sa aton pinalangga nga nagtaliwan na, kabay nga maagom nila ang kalipay nga dayon didto sa langit, mga muyo kita. Dios nga amon amay, si Kristo nagsugo sa amon nga magigugmaanay subo nga sang iya nga pagigugma sa amon. Atagi kami sing kusog sa pagtuman sang iya nga sugo, agud makilala kami nga imo nga mga anak. Ginapangayo namon ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo kay Maria Santissima, sa imo panabang nagadangup kami iloy nga santos sang Dios. Sa sining masubo nga sitwasyon subong, nga ang bugos nga kalibutan nagaantos kag nagakabalaka, nagadalagan kami sa imo, o iloy sang Dios kag amon iloy, kag nagadangup sa imo panabang. O Birhen Maria, ilingig sa amon ang imo maluluyon nga mga mata sa tunga sining pandemya nga coronavirus. Lugpayayad tungtuman nga nagapangasubo kag nagapangalisod, bangod sang ila pinalangga nga nagkalamatay, kag kung kaisa ginalubong sa pamaagi nga ilagid ginakasakitan sing dako. Magmalapit ka sa yadtong nagakabalaka sa ila mga pinalangga nga nagamasakit, kag nga agud malikawan ang paglaptas sang sininga balatian, hindi makapalapit sa ila. Punasing paglaom,
yadtong ginatublag sang pagkawalay kapaturan sang palaabuton, kag sang epekto sini sa ekonomiya kag palangitan-an. O Iloy sang Dios kag amon Iloy, igampo mo kami sa Dios sang amay sang kaluoy, nga matapos na ining tuman nga pag-antos, kag nga magbanag-banag liwat ang paglaom kag katawhay. Ipangabay sa imo Dios nun nga anak, kasubong sang imo ginhimo sa kana, agud ang mga panimalay sa mga nagamasakit kag mga biktima malugpayan, kag ang ila tagipusoon, mangin bukas sa pagsalig kag pagtuo. Amligayad to mga doctor kag nurses, health workers kag volunteers nga nagapanguna sa pagpakigbato sa sini nga emerhensya kag nagabuhi sang ila kabuhi agud maluwas sang iban, sakdaga ang ila maisog nga pagtimakas kagatagi sila sing kusog kaaluwan kag maayo sa gihapon nga lawas. Magmalapit ka sa yadtong nagatipan sa mga nagamasakit sa adlaw kag gabi kag sa kaparian nga sa ila kabalaka nga tatapon ang ila panong kag sa ila pagkamatutom sa ebanghelyo, nagahimudos nga buligan kag sakdagon ang tagsa-tagsa. Ubulahan nga birhen, iwagi ang pangunahuna sang mga tawo nga nagapangabudlay sa pagtuon gamit ang mga pamaagi sang siyensya, agud ila matukiban ang epektibo nga mga solusyon, agud malutos ini nga virus. Sakdaga ang mga lideres sang mga pungsod, agud nga sing may kaalam, kabalaka kag kaalwan, ila tabangan yadtong mga kulang sa mga nagapanguna nga kinahanglanon agud mabuhi. Kagagod ila planuhon ang mga solusyon sa mga problema sang katilingban kag ekonomiya nga ginaupdan sa pagpangaman kag pagpakigiusa. O labing santos nga Maria, tandugang amon konsensya, agud ngang tuman kadako nga mga pondo, sa baylo nga gamiton sa pagpasanyog kag pagtipon sa mga armas, gasto na lang sa pagpatigayon sa epektibo nga pagtuon, kung sa ano nga paagi, malikawan ang pagkanabo sang kasubong nga mga trahedya. O inigugma nga Iloy, buligi kami sa pagtalupangod, nga kami tanan nga mga katapos sang isa kadako nga panimalay, kag sa pagkilala sang talikala nga nagapaiusa sa amon, agud sa espiritu sang pagkamag-ululutod kag pagpakigiusa, makabulig kami sa pagpaganhagan sang hindi maisip nga sitwasyon sang kaimulon kag kakulangan. O Maria, manuglipay sang mga nalisdan, haksang tanan mo nga mga anak nga nagakasakit, kagigampo nga ang Dios magdaho sang iagamhanan nga kamot, kag maghilway sa amon, sa sining makahaladlok nga pandemya, agud ang pangabuhi sa liwat makapadayon sa iya kinaandan nga lakat. Sa imo nga nagasilak sa amon pagpanglakaton, bilang timaan sang kaluwasan kag paglaom, ginatugyan gidnamon ang amon kaugalingon, umay nuklugon, umay gugmaon, umatamis nga Birhen Maria. Amen. Dayawan ka o Ginoo Diyos sa tanan niya mga tinuga, kaya amon ging bato nining tinapay gikan sa imo nga kaalwan, amon ginahalad sa imo altar ining bunga sang duta, kag kinabudlayon sang tawo, agod nga mahimo ini nga tinapay sang kabuhi nga dayon para sa amon. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Dayawan ka o Ginoo Diyos sa tanan niya mga tinuga, kaya amon ging baton ining binogikan sa imo nga kaalwan, amon ginahalad sa imo altar ining bunga sang ubas, kag kinabudlayon sang tawo, agod nga mahimo ini nga ilimnon niya espirituhanon para sa amon. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag ang inyo nga sakripisyo, mamut anunta sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Batunon untas ang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon amay, batuna ang amon mga dulot, kag pangamuyo, kag tinlui kami paagi sa imo grasya, agod manging takos kami sa pagbaton sining balaan nga sakramento. Ginapangayo namon ni sa imo paagi kay Kristo
nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay kid. Takos kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa amon nga kaluwasan. Nga amon ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion, pero labi na gid sa sining panahon sang Paskwa, haging halad si Kristo ang amon Kordero Paskwal. Siya wala gid maguntat sa paghalad sang iya kaugalingon para sa amon tanan, kag siya gid ang amon mananabang sa imo atubangan. Itugot siya amo ang kordero nga indi na gid mapatay. Kag bisan ging halad siya subong biktima, nagakabuhi pagid siya sa gihapon. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagaylinugyaw sa dako nga pagkinilipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag ang tanan niya mga tinuga sa langit, nagaambas ang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Dios sa mga ehersito, puno ang langit kag ang duta sang imo himaya, husana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, husana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan niya pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agod niya mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya ging tugyan sa kamatayon iyaging baton sing kinabubuton, iyaging kuha kag pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya iniging palibot sa iya maging tutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng paniyapon, iyaging kuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot sa iya maging tutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kag mag-inom kamo sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, magkarika o Ginoong Hesus. Gani o amay amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami gingkabig nga mga takos sa pagpangatubang kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga lapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose, kag sa tanan niya kaparian. Dumduma man ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwa na may paglaom mamabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo nga pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sa imo maymayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, ngayari diri karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Diyos amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kag himaya, sang tanan niya mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Tungod kaging sugo, kaging tudlo, sang aton manluluwas ang pagpangamuyo sa amay, mga muyo kita karon sa dako nga pagsalig. Tanan, amay namon, hiyara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sa kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Kag dili mo kami pagdaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan niya kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon niya mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligon na kami sa tanan niya palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon man luluwas. Kay imo ang ginharian ng gahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imo nga mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon niya pagidait ginahatag ko sa inyo. Indi pagtamda ang amon niya sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ging siling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagakari sa tanan niya mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Magatagay kamo sing pagidait sa inyo tanan. Kordero sang Dios, Kordero sang Dios, nga nagawala ka sa masala sang kalibutan, maluy ka sa amon. Kordero sang Dios, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluy ka sa amon. Kordero sang Dios, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari si Kristo, ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita tanan niya ginadapit sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magayo akong kalag. Sa mga nagaupod sa aton sining santos nga misa, aton pangamuyoon ang aktos sang espirituhanon nga pagkalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ara ka sa Santissimo Sacramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kagluyag ko nga batunon ikaw sa akon kalag. Bangod kay sa sining nga tion, hindi ko ikaw mabaton sing sakramentohanon. Magkarikas sa akon kasing-kasing, bisan lamang sa pamaagi nga espirituhanon. Ginahakos ko ikaw nga daw yara ka na dira, kag ginapaiusa ko sing bug-os ang akon kaugalingon sa imo. Indi gid pagtuguti, nga ako mahamulag sa imo. Amen. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, imoging bag-uliwat sa amon ang kabuhi nga dayon paagi sa pagkabanaw ni Kristo nga imo anak. Itugot nga ining sakramento sang Paskwa magmanging mapuslanon para gid sa amon kag ipabatyag sa amon mga tagipusoon ang kusog sining makaluluwas nga kalanon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo kay San Jose, magimaya ka, manugbantay sang manunubos, bana sang mahal nga Birhen Maria, sa imo gintugyan sang Dios ang iya bugtong nga anak, sa imo ginhatag ni Maria ang iya pagsalig, upod sa imo si Kristo na himo nga tawo.
Bulahan nga Jose, sa amon man, ipakita ang imo kaugalingon bilang amay, kag tuy kami sa dalan sang kinabuhi. Ipadangat sa amon ang bugay, kaluoy kag kaisog, kagapini kami sa tanan nga kalaot. Amen. Palihog maglingkod sa makadali. Kuhaon ko ini nga kay gayunan, sa pag-agda, labi na gid sa mga pamatanon nga lalaki, nga manog grade 7, manog senior high, kag manog college. Maskin pagani mga professional or naga-eskwela na sa college, nga ang aton duwa ka seminaryo sa karon bukas na para sa entrance examination. Kag paano kita makakuha sang entrance examination? Mayara kita nga duwa ka seminaryo, ang St. Pius X Seminary, ang aton minor nga seminaryo ina, sa diin naga-eskwela ang grade 7, pakadto senior high, kag ang Santa Maria Mater Itrigina Seminarium, ang college kag theology naton nga seminaryo, ang major seminary naton diri sa Archdiocese sang Capiz didto sa Cagay. Paano makakuha sang entrance examination sa seminaryo? Sa St. Pius, diri sa Lawaan, ang examination kada Sabado nga adlaw sang bulan, tubtob bulan sang Mayo, antes magbukas ang klase. Kada Sabado, ang seminaryo sa St. Pius naghahatag sang entrance examination alas 8 hasta alas 12. Gani sa mga kabataan nga grade 7, kag manog senior high, ginaagda ko kamo nga magkuha sang entrance exam sa seminaryo. Sa aton man nga college or major seminary, ang ila dito entrance examination, bukas sila kada ika-2 kag ika-4 nga Sabado sang bulan. Ika-2 kag ika-4 nga Sabado sang bulan. Para ina siya sa mga college level, kag maskin pagani mga professional nga luyag magsulod sa seminaryo. Gani sa nagapamati sa aton, kag sa mga may kilala dira, palihog lang pagpaambit sang akon nga balita, ilabi na gid sa inyo nga mga kabataan, mga paryente ninyo nga mga lalaki, nga luyag magsulod sa seminaryo, ipalambot ninyo nga ang duwa ka seminaryo bukas na for entrance examination. Madamo gid niya salamat. Magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. kagkabayang makagagahom nga Dios magbendisyon sa inyo, sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait kag pagigugma, nahalad na naton ang aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa aton nya tanan. Mayong aga, Padre. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyon, kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog,
laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin